Mga Ilonggo nga nagaubra kag na-stranded sa Isla sang Boracay. Naghingyo sang bulig sa provincial government nga makapauli na kung tani. Ining gintutukan ni Daryl Sarmiento. Live, Daryl. Set sa padayon nga pagsaka sa numero sa mga nagpositibo sa COVID-19, nagapabili naman nga stranded ang pila ka mga Ilonggo nga nagaubra sa iban nga lugar kaangay na lang sa Isla sang Boracay. Kapin 150 ka mga taga-probinsya kag syudad sang Iloilo nga nagaubra sa Boracay ang sakaron stranded sa isla matapos na abdan sang pagpatuman sang enhanced community quarantine. Bangod madamo naman sang nagsara nga mga establishmento sa Boracay, kalabanan sa ila no work no pay. Ang iban, apektado man sang pagbuhin sang empleyado sa mga hotel, amo nga nadulaan sang ubra. Actually, ma'am, mamugin ang concern kay wala gid mas di sa local government or peso na lang tani sa Malay. Wala gid sa may nag-initiate mas tigan imong panglista sang mga stranded workers. Wala gid. Bangod wala sang palangitaan pila sa ila ang nagasalig sa mahatag nga bulig sa mga kakilala sa isla. Apang kung mayara man kuno sila nga luyag mabaton nga bulig, ini ang makapauli na kuntani antes pa man madesisyonan kung bala i-extend ang ECQ sa mga probinsya sa riyon. Wala lang kami kapangayo sa ngayon ni form of assistance except lang gid nga mapuligan kami makapuli sa mga provinces kag willing man kami mag-undergo sa mga protocol regarding sa COVID-19. Apang pahayag ni Governor Arthur Defensor Jr., duyag mangkunta na isini nga makapauli na ang mga na-stranded nga Ilonggo sa nagkalain-lain nga lugar. Apang sa karon hindi pa ini madali-dali, ilabi na sa ginapangatuba nga sitwasyon. We have to sustain the quarantine. Otherwise, we will defeat the purpose because that fundamental sa quarantine measures, especially when it's nationwide, that you don't move people around. Gani, posible ulato na lang sa mga na-stranded nga maplastar ang mga pagsulundan kag hindi na madugangan ang kaso ng COVID-19 para pakanugutan na sila nga makapauli. Said ginalauman sa provincial government nga maghanagan na ang kaso sang COVID-19 para makadesisyon kung i-lift o kung i-modify lang ang features ng ECQ agud makapauli man ang mga na-stranded. Said Daryl, ang probinsya sa Aklan may ginpalabot man bilang bulig o kung ayuda sa mga na-stranded dito nga mga trabahador. Said base sa aton nga pagpakiangot sa isa sa mga na-stranded dito nga Ilonggo sa Isla sang Boracay, tubtub sa karon wala pagid sila may nabaton bisan anong ayuda gikan man sa LGU dito sa may Aklan. Said Madamang salamat, Daryl Sarmiento.